Kadto kita sa isa ka kasulatan sa Biblia. Mga Hebreo Kapitulo 10. Mga Hebreo Kapitulo 10, versikulo 10. Mga Hebreo Kapitulo 10, versikulo 10. Kag paagi sa sinang kabubuton, ginapakabalaan kita paagi sa paghalad sang lawas ni Hesukristo, sing makaisa gid lang. Tanawa ang ginasiling dire. Hindi tungod nga kita ginpakabalaan paagi sa aton hinimuan, ini tungod sa lawas ni Hesus nga ginhalad sa Dios. Sa laktod nga pulong, siya napatay sa cross. Kag sa sina, ginapakabalaan kita paagi sa paghalad sang lawas ni Hesukristo, sing makaisa gid lang. Kita hindi manginbalaan paagi sa aton kaugalingon nga hinimuan. Ini tungod, ginkuha ni Hesus ang tanan naton nga sala sang ginlansang siya sa cross. Tungod ginpatawad ang aton mga sala, kag kita ginpakabalaan. Inaangbot silingon sini. Karon tanawan ninyo ang bersikulo 17. Nya nagsiling siya, ang ilang mga sala kag ang ilang mga kalautan, hindi ko na pagdumdumon. Kung may kapatawaran sini sa ila, wala na singhalad tungod sa sala. Nga ang Diyos wala sang kasubong sina kaayo nga panumduman, ginasiling diri sang Diyos. Ang ilang mga sala, hindi ko na pagdumdumon. Ang Diyos wala nagapanumdum sang aton sala. Ang ilang mga sala, kag ang ilang mga kalautan, hindi ko na pagdumdumon. Hindi ko na sila pagdumdumon. Kung may kapatawaran sini sa ila, wala na singhalad tungod sa sala. Sa tubangan sang Diyos, wala na singhalad tungod sa sala. Hindi na kinahanglan nga magpatay sang sapat kagihalad sa tubangan sang Diyos. Kag hindi na kinahanglan magpakitluoy ka magsiling, Diyos ko, patawara ako. Nakaibalo ka mo kun nga Ini tungod, kung himuon ninyo ini, kamo magasiling, Diyos ko, dumduma ang akon mga sala. Karon nga mga inadlaw, ang iban nga tawo nagasiling nga nagapati sila kay Hesus. Kag ginabuhos ang ilation sa pagtalangison sa ila sala. Aga pa sila nagabangon, makadto sa simbahan kag sa ila pagpangamuyo, nahanungod sa tanan nga sala nga ila ginhimo. Nga nagasiling, Ginoo, ako makasasala. Patawara ako. Kung ako ang Diyos, hindi ko sila pagsapakon. Basi, hampakon ko pa sila sa ila nawong. Ginasiling ko, hindi ko na pagpanumdumon ang imo sala. Gani, untati na inang paginahod. Nga ginapahanumdum nyo pa sa akon? Nga aamo kamo sina? Apang ang Diyos, tama kaalwan ka ginapabayan niya lang ining mga tawo. Maayo na lang, hindi ako Diyos. Ini, hindi ayhan nga ang Diyos nagakalipat, kag hindi na siya nakadumdum. Gani nga ginasiling ini sang Diyos. Kung balikan naton ang istorya sang malalison nga anak, sa Lucas Kapitulo 15, ano ang ginhimo sang amay sang magpauli ang iya anak? Nagpauli ang anak, nagaplano nga magsiling, Amay, nakasala ako sa langit kag sa imo panulok. Hindi na ako takos nga pagatawgon nga imo anak. Bato na ako bilang isa sa imo mga ulipon. Amo initani ang plano niya nga iambal. Apang sang siya magabot, ang amay nagdalagan kag ginakos siya kag ginhalukan. Ginakos niya kag naghibi. Siguro magasiling siya ikaw tampalasan. Nga nadugayan ang imo pagbalik. Tanawa ang imo kaugalingon. Sa amo niya sinigintamyaw ang iya anak samtang ginaagubay pasulod sa ila balay. Kagano ang ginhimo sang amay? Ginpasugo niya nga dalon ang pinakamaayo nga panapton sang kaluwasan. Kag ginpasuksukan sang singsing ang iya tudlo. Kag ang sandalyas ibutang sa iya tiil. Ang pinakamaayo nga sandalyas ginpasuksok sa iya tiil. Kag nagsiling siya sa iya mga ulipon nga mag-ihaw sang pinakamatambok nga tinday sang baka. Kag ginkaon nila ang karni sang pinatambok nga tinday sang baka. Ang amay kag ang iya anak kag ang ila kaingod, sila ululupod nga nagkalipay. Ini ang pagbabutyag sang tagipusoon sang Dios.
Subong sininila ginhiwat ang unang nga gabi, kapag katapos sila natulog. Ang malalison nga anak, naligo kag nang limpyo sang iya kagwalingon. Siguro sa pinakauna sa malawig na nga tinion. Kag nag-ilis ang iya bayo, kag naghigda sang komportable kag natulog sing maayo. Apang ibutang naton, nga ang anak aga pa nagbangon, kag gintawag sang iya amay, kag ginsilingan nga, ikaw tampalasan, ano ang ginhimo mo sa palanoblion nga ginhatag ko sa imo? Sa imo ayhan, ang amay magatawag sa iya anak, kag silingan, nga ibalik ang tanan nga manggad nga iya nabaton? Mahimo ayhan nga subatan siya, kag pangayuon ang iya rason? Nahimo niya ini ayhan o kun wala? Paminsara ini. Ano ayhan ang ginhimo sang amay? Hindi siya dapat maghimo sadto. Nga wala siya nagpakita sang amo sadto? Kay ning akon anak napatay, kag nabuhi liwat, nadula siya kag nakita. Ang amay nalipay, tungod sa iya anak nga sa pinsar niya patay na, nga nagbalik sa iya. Nakita niya ang anak nga nadula sa iya. Nakita niya ang iya anak nga nadula. Ang iya anak nga sa pagpati niya patay na nabuhi liwa. Gani sa iya tagipusoon, tuman siya kamalipayon. Wala na sing mas malipayon pa. Sa imo ayhan, pagatawgon niya ang iya anak kag silingan, ikaw tampalasan. Sa diin ka sa kalibutan nga ini, makakita sang amo sina nga amay? Hindi ko na pagdumdumon. Ang tanan nga mga sala kag butang nga malain, nga ginhimo mo sadto, hindi na pagdumdumon sang Dios. Ini ang bot silingon sini. Ang Dios hindi na magdumdum sang imo mga sala. Amo sina ang Dios. Ang tao nagapinsar nga ang Dios malain. O kun sa iban nga pulong, siya tuman kadalok. Ginapinsar nila nga ginapunggan sang Dios ang bugay nga para sa ila, kag wala ini ginahatag sa ila. Sige, pangayo. Pangayo nga pangayo sa akon. Kung magpangayo ka sa akon, ihatag ko sa imo. Kag kung sa pinsar mo, nga ginahatag niya ini sa imo, kag iya nga kuhaon liwat, tungod kulang pa ang imo pagpangayo. Pareho sina maminsar ang tawo na nungod sa Dios. Tuman kadalok kag malain. Ini tungod ang mga tawo nga amo sina, kag ginapinsar nga amo man sina ang Dios. Kagamo ina ang ginatingwaan nila nga magpati sa isa ka Dios nga kasubong nila. Ang Dios hindi pareho sang tawo. Hindi pareho naton. Gatulok sang tuman kalapad kagamuman ang iya tagipusoon. Ini ang nangin posible sa Dios para magsiling ang ilang mga sala kag ang ilang mga kalautan, hindi ko na pagdumdumon. Kung hindi na niya pagdumdumon ini, sakto lang, hindi bala? Apang ang mga tao nagapangamuyo sa kadaaga kag nagasiling, o Ginoo, ang ila matuod nga ginasiling, palihog dumduma ang akon mga sala. Ini kabuangan, malayo sa kamatuuran. Apang may isa ka problema nga nagatuhaw dire. Ang buot bala silingon sini, pagkatapos mo maluwas, hindi ka na makapakasala? Hindi ka na magpakasala? Bisan pagkatapos mo maluwas, imo makitaan nga nagapakasala kagyapon. Gani, sa sina nga kaso, ano ang imo dapat himuon na nungod sa sadtong mga sala? Siguro, napaminsar mo nga, ining mga tao medyo makatalingala. Ginasiling nila nga kung ikaw naluwas, hindi na importante kung ikaw makahimo sang bisan ano nga mga sala. Siguro, nabatian ninyo sa iban nga tao nga ginsiling namon ina. Kag sa isip mo, huo, matuod, amoy na ang ginsiling nila. Apang may isa kabutang nga kinahanglan ninyo nga maintindihan dire. May duha ka klase sang pagpatawad sang sala. May duha ka klase sang pagpatawad. Ang isa, pagpatawad sang mga sala nga nagtagudili sa imo sa impyerno. Kag ang isa,
amo ang pagpatawad agud ang mga sala nga nahimo sang luwas na nga mga tawo kag indi sila magkadto sa impierno. Ini amo ang duha ka klase sang pagpatawad. Ang pagpatawad sang sala nga aton ginahambalan subong amo ang pagpatawad sang sala nga mahimo magatagudili sa aton sa impierno. Kinahanglan ninyo mahibaluan nga mga sala nga magatagudili sa inyo sa impierno napatawad na tubtob sang makaisagid lamang. Wala na sing bisan isa ka sala nga magatagudili sa imo sa impierno. Sila lubos nga ginkuha na. Kadto kita sa libro ni Isaias sa daan nga katipan, kapitulo 1, versikulo 18. Isaias kapitulo 1. Isaias kapitulo 1. Versikulo 18. Kari karon kag magbais kita sing tingob. Nagasiling ang Ginoo. Bisan ang inyong mga sala subong sang iskarlata, mangin maputi sila subong sang niebe. Bisan mapula sila subong sang karmise, mangin subong sila sang maputi nga bulbol. Kag sa versikulo 19 nagasiling, kung kamo buot kag magmatinumanon, magakaon kamo sang kaayuhan sang duta. Tanawa ang ginasiling dire. Ginasiling nga ang imo mga sala pagahugasan kasubong sa kaputiun sang niebe. Bisan ang imo mga sala mapula sila subong sang karmise, mangin subong sila sang maputi nga bulbol. Kasubong sa kaputiun sang bulbol sang karnero. Ano ang butsilingon sini? Ini nagasiling nanungod sa mga sala nga magatagudili sa aton sa impierno. Pagi sa dugo ni Hesus. Ining mga sala ginugasan na tubtob sa katubtuban. Bisan ano pa nga pagtinguha nga pangitaon ang sala nga magatagudili sa imo sa impierno, wala na didto. Ini nga mga sala napatawad na. Tanan sa isa lang kation tubtob sa katubtuban. Ining problema nasulbar na tubtob sa katubtuban. Gani kung ikaw nagapati sini, kung ikaw nagapati nga si Jesus nagpaagay sang dugo para sa imo mga sala, ikaw napatawad. Kung nagapati ka sini, kung nagapati ka sining mga pulong sang Dios, ang tanan mo nga mga sala nadula na. Wala ka na sang sala nga magatagudili sa imo sa impierno. Sila lubos nga nadula. Subong, tanawon nato ang isa pa kakasulatan sa Biblia. Unang Juan. Unang Juan, kapitulo 2. Unang Juan, kapitulo 2. Basahon ko ang mga bersikulo 1 kag 2. Unang Juan, kapitulo 2, bersikulo 1 kag 2. Basahon naton sang dululungan. Mga anak ko, nagasulat ako sa inyo sini, agud nga indi kamo makasala. Apang kun ang bisan sino makasala, may mananabang kita upod sa amay. Si Jesucristo nga matarong. Kag siya amo ang katumbasan tungod sa aton mga sala. Kag indi lamang tungod sa aton kundi man tungod sa mga sala sang bugos nga kalibutan. Una sa tanan, aton nga paminsaron nga ang nanhungod sa bersikulo 2. Si Jesus ginlansang sa krus kag napatay. Ginpaagay niya ang iya dugo. Kag ini ang iya pangabay, ang halad sang paghidait para sa aton mga sala. Apang ano ang halad sang pagidait? Tungod kita makasasala, kita nangin kaaway sang Dios. Kita kaaway sang Dios. Tungod si Jesus nagabot kag nagpakighidait sa aton. Ang krus ni Jesus amo ang paagi kung sa din ang paghidait na pundar sa tunga sang Dios kag sang tawo. Kag siya amo ang katumbasan tungod sa aton mga sala, kag indi lamang tungod sa aton. Kung ginasiling aton mga kag aton, ginatumod sini ang nagapati sa sining kamatuoran, kag hindi lamang tungod sa aton, mga nagatuo. Kundi sang bugos nga kalibutan, tanawa ini subong. Si Jesus amo ang nangin katumbasan, ang halad sang paghidait, hindi lamang sa nagapati, kundi sa bugos nga kalibutan. Sa pagkamatuod,
2,000 ka tuig nang nagligad, ginpatawad na ni Jesus ang imo mga sala, pati na ang sala sa mga tawo nga wala nagapati sining kamatuoran. Siya ang nanginhalad sa paghidait para sa aton sala. 2,000 na katuig ang nagligad. Sa gwa subong, may mga salakyan nga nagadalagan sa kalye. May mga tawo nga nagamaniho sa ila salakyan. Kag siguro, may mga tawo sa gwa sang syudad kung sa day nagainampang sang baraha kag nagasugal. Amo ini sila kung tulukon. May mga tawo sa gwa nga kung sa day nagasugal, kag may mga tawo sa iban nga lugar nga nagahimo sang mga sala. Sa tion nga ini, may ara sa mga tawo sa bugos nga kalibutan nga nagahimo sing tanan nga klase sang mga sala. Apang ang masubo sa tanan nga ini, ang pinakamasubo sa tanan, ang mga wala nila mahibalui ang kamatuoran nga si Jesus nagpaagay sang iya dugo para man sa ila mga sala. Si Jesus nagpaagay sang iya dugo para sa ila man, apang wala nila mahibalui ini. Si Jesus nagpaagay sang iya dugo kag naghatag sa kapatawaran para sa sala sa mga tawo nga ina. Siya napatay para sa mga sala sang tagsa-tagsa sa kalibutan. Gani bisan sino sa kalibutan, mag-abot nga maintindihan ang kamatuoran nga ini, ang ilang mga sala napatawad na, kag ang tagsa nga nakahibalo kag nagpati sa sining kamatuoran, patawaron. Apang ang problema, amo nga sila yara sa sagwa, masako sa paginom kag paghubog sang ila kaugalingon. Tuman sila kasako sa paghimo sa masala nga ini, kag wala nila mahibalui nga ang ila ginahimo sala. Ina ang problema. Ginahimo nila ang tanan nga klase sang sala, apang wala sila makahibalo nga may sala sa ila ginahimo. Ina ang problema, hindi bala? Apang kung naibaluan nila nga ang ila ginahimo sala, paano nila masolbar ining problema? Kung may baluan nila nga sila nagahimo sang sala, kag kung magtulog sila sa krus ni Jesus, sa iya kamatayon sa krus 2,000 na katuig ang nagligad, maintindihan nila nga ang ila mga sala dungan nga napatay kaupod sa iya. Ang inyong mga sala nga ginhimo nakabitay sa krus. Ang tanan nga mga sala nga inyo nahimo ginhukman na sa krus. Gani wala ka na sang dapat panumdumon, hindi bala? Ang kinahanglan lamang magpati agud maluwas. Si Jesus naghalad sang iya dugo para sa kapatawaran sang mga sala sa mga tawo nga padayon sa paghimo sang sari-sari nga sala. Ina tungod wala sila nagapati sini nga ang ila problema wala pa masulbar. Tanawa subong ang bersikulo 1. Bersikulo 1. Mga anak ko, nagasulat ako sa inyo sini, agud nga hindi kamo makasala. Apang kun ang bisan sino makasala, may mananabang kita upod sa amay, si Jesucristo nga matarong. Ang ginatumod diri nga mga anak ko, amo ang mga nagapati. Ang mga tawo nga naluwas na. Kung ini posible, ang mga tawo nga naluwas na kinahanglan magtinguha nga hindi maghimo sang sala sa ila kabuhi. Apang ina imposible, hindi bala? Pagkatapos sina, imo na lang manutaran nga ikaw nakasala. Gani, ano ang matabo kung ang tagsa magpakasala pagkatapos siya maluwas? Ginasiling dire, apang kung ang bisan sino makasala, may mananabang kita upod sa amay, si Jesucristo nga matarong. Tungod si Jesus ang aton mananabang, ang aton abogado, ang nagasiling para sa aton sala nga ginhimo pagkatapos ng kaluwasan. Hindi na kita magkadto sa impyerno tungod sa mga sala nga ato, kag hindi na kita paghukman ukon makabaton sang silot. Ginasiling nga si Jesus ang naghahambal para sa aton kaugalingon na nungod sa aton mga sala. Gani, may ara sang isa ka butang nga kinahanglan naton maintindihan dire. Ang mga sala nga mahimo magtagudili sa aton sa impyerno nadula na. Ginpatawad na sing lubos. Gani, kung nagapati ka sa kamatuoran nga ini, wala na sang iba pa nga paagi nga magkadto ka sa impyerno. Ang mga sala nga magatagadili sa imo sa impyerno, napatawad na sing lubos. Gani kung nagapati ka sa sining kamatuoran, wala na sing paagi nga makadto ka pa sa impyerno. Hindi ka mo magkadto sa impyerno
bisan pa nga gustuhon ninyo, wala na kamo sang sala nga magatagaw dili sa inyo sa impyerno. Apang may isa ka problema. Husto bala nga maghimo ka sang masala pagkatapos mo nga maluwas? Hindi maayo nga himuon mo ina. Kadto kita sa isa pa kasulatan sa Biblia. Magbutang sa pananda dire, kag kadto kita sa unang mga taga-Korinto kapitulo 11. Unang mga taga-Korinto kapitulo 11. Kapitulo 11, versikulo 30. Unang mga taga-Korinto kapitulo 11, versikulo 30. Unang mga taga-Korinto kapitulo 11, versikulo 30. Sa sini nga kabangdanan, madamo sa inyo ang maluya kag masakiton, kag ang iba napatay. Apang kung ginhukman ta sing matarong ang aton kaugalingon, hindi kita paghukman. Apang kung ginahukman kita, ginasilutan kita sang Ginoo, agud nga hindi kita matagudilian kaupod sang kalibutan. Tanawa ang ginasiling dire. Ining mga bersikulo nagatumod sa malala nga sala nga nahimo batok sa balaan nga komunyon. Apang sa kabilugan, kung ang tawo nga maluwas, makahimo sang sala, may ara sang kondisyon kun sa diin, mahimo siya pagasilutan. Apang ginatawag ini pagdisiplina imbes nga silot. Paano madisiplina ang naluwas nga tawo nga nakasala? Mahimo nga siya mangin masakiton. Ginasiling dire, sa sini nga kabangdanan, madamo sa inyo ang maluya kag masakiton, kag ang iban napatay. Kung ginasiling nga, ang iban napatay, butsilingon sila nagtaliwan. Sila pisikal nga napatay. Sa kaso sang naluwas nga tawo nga nakahimo sang mga sala, depende sa klase sang sala. Sa malala nga kaso, ang tawo mahimo nga mapatay. Ang iban nangin masakiton kag iban maluya. Kag ang mga nagapati ginadisiplina sa unod. Subong tanawa ang bersikulo 31. Apang kung ginahukman ta sing matarong ang aton kaugalingon, hindi kita paghukman. Gani, kung ang tawo nga naluwas makahimo sang sala, kinahanglan niya nga tanawon ang iya kaugalingon kag maginulsol. Ini ang botsilingon dire. Kag sa bersikulo 32 nagasiling, apang kung ginahukman kita, ginasilutan kita sang Ginoo. Ginasiling nga kita ginasilutan. Pareho sang ginikanan nga ginasilutan ang ila kabataan sa tion nga maghimo sang sala. Kita man mahimo nga silutan kag disiplinahon. Kag ang masunod may ara sang importante nga pulong. Agud nga hindi kita matagudilian kaupod sang kalibutan. Agud nga hindi kita matagudilian kaupod sang kalibutan. Kung kita matagudilian, makadto kita sa impyerno. Kung kita makahimo sang sala matapos maluwas, may ara sang disiplina nga nagahulat sa aton. Gani, hindi matagudilian kaupod sang kalibutan. Kita nakahimo sang sala matapos maluwas. Kag kung kita matagudilian, impyerno ang aton padulungan. Apang tungod nga kita luwas na, kita pagadisiplinahon, agud nga hindi matagadulian kaupod sang kalibutan. Ina ang ginasiling dire. Gali sa sini nga bersikulo man, maatag nga ang kapatawaran sang aton mga sala, nga aton nabaton bilang isa ka naluwas nga mga tawo nangin kumpleto kag perpekto. Para sa aton, wala na sang pagtagudili. Ang aton mga sala na tinluan na tubtob sa katubtuban. Wala na kita sang bisan gamay nga sala nga magatagudili sa aton sa impyerno. Kadto kita sa unang mga taga-Korinto kapitulo 5. Unang mga taga-Korinto kapitulo 5 bersikulo 1. Kapitulo 5 bersikulo 1. Ginasugid sing matuod nga may pagpakigilawas sa tunga ninyo. Kag ang amo nga pagpakigilawas wala bisan sa mga hintil. Kaya ang isa sa inyo nagahupot sang asawa sang iya amay. Ginasiling dire nga ang isa ka lalaki nagahupot sang asawa sang iya amay. Siguro ang amay nagkuha sang dalaga nga babayi, isa ka bataon nga babayi. Agod mangin iya asawa. Siguro ang amay napatay,
wala ako nakaibalo sang insakto nga detalye. Apang ang anak, ginupot niya ang asawa sang iya amay. Hindi siya ang iloy nga nagbunag sa iya. Kaginhimo niya nga iya asawa. Kung paggabasihan ang Biblia, inita makadako nga sala. Sa daan nga katipan, ginatumod diri bilang hayag ang pagkahubla sang iya amay. Kagining bataon nga lalaki, nakahimo sing sala. Kagini, isa sa mga sumulunod sa simbahan sang Korinto nga nakahimo sang sala. Ginasugid sing matuod nga may pagpakigilawas sa tunga ninyo. Kagang amo nga pagpakigilawas wala bisan sa mga hintil. Kaya ang isa sa inyo nagahupot sang asawa sang iya amay. Sa mga nagliligad, ang mga tao permi nagahiwat sa kapistahan bilang isa ka pamaagi sang pagtuo sa ila Diyos-Diyusan. Sila may ara sang kapistahan ukon kahiwatan. Nakaibalo bala kamo kung paano nagumpisa ang Olympics? Ang matuod nga Olympics, isa ka kahiwatan para sa Diyos-Diyusan. Ina ang kahiwatan para sa mga Diyos-Diyusan. Kagang ina nga kahiwatan nangin Olympics tubtob subong. Bisan subong, madamo sa kapistahan o kun karnabal nga ginahiwat sa tanan nga bahin sa kalibutan. Halimbawa sa Brazil, may ara sang isa kadako nga karnabal nga ginahiwat isa ka bis sa isa ka tuig. Kag nagalabot sang 6 ka bulan nga pagpanghanda, kag sa sunod nga ika-6 nga bulan, amo ang paghiwat sini. Nabatian ko nga pagkaligad sang 9 ka bulan matapos ang karnabal, pila ka libo-libo nga lapsag nga lihitimo ang ibunag sa kalibutan nga ini. Sang nagliligad, ilang mga kapistahan nangin paghubog-hubog. Ang tanan nga maayo nga pinamatasan, nalimtan kag bilang resulta, madamo sang lehitimo nga lapsag ang nabunag. Ini isa sa mga aspeto sang kapistahan. Kag sila man, nagahiwat sang kapistahan sang Corinth, ang Corinth tiyara sa Gresya. Kag sadto sang nagligad, naghiwat man sila sa kapistahan didto. Gani bisan pagkatapos ng kaluwasan, ang pamatanon nga lalaki dire, na impluwensyahan sang sini nga kahiwatan, kag nagpanginawi sa sini nga paagi. Kag ginsulat ini ni Pablo bilang paandam. Tanawa sa versikulo 5. Versikulo 5. Itugyan ninyo ining tawo kay Satanas sa paglaglag sang unod. Agud nga ang iya espiritu maluwas sa adlaw ni Ginoong Hesus. Kung ang ina nga tawo itugyan kay Satanas, siya mapatay. Siya pisikal nga mapatay. Apang ginasiling dire, itugyan ninyo ining tawo kay Satanas sa paglaglag sang unod. Agud nga ang iya espiritu maluwas sa adlaw ni Ginoong Hesus. Gani, bisan ining lalaki, gindisiplina tungod sa sining sala. Hindi siya magaantos sa walay katapusan nga kalaglagan. Gani gikan dire, makita naton ang kapatawaran sang masala nga magatagudili sa aton sa impyerno tama ka perpekto. Ginpatawad na kita sing lubos. Apang tanawa subong sa ikaduhang mga taga-Korinto, Kapitulo 5. Ikaduhang mga taga-Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Ikaduhang mga taga-Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Kay kinahanglan kita tanan, ipahayag sa tubangan sang lingkuran nga hukmanan ni Kristo, agud ang tagsa-tagsa magbaton sig maayo ukon malain, suno sa iya nahimo sa lawas. Importante nga mahibaluan ang kamatuoran bisan hindi na kita paghukman kag tagudilian sa impyerno. Bisan hindi na kita paghukman kag tagudilian sa impyerno, may ara sang paghukom sa mga tawo nga naluwas. May ara sang tion kung saan paghahukman ang mga tawo nga naluwas. Ina mag-aabot pagkatapos ng pagbalik ni Hesus kag kita marapture. Apang ang paghukom wala sing labot sa impyerno. Gani bilang mga naluwas nga tawo, tingwaon naton nga hindi maghimo sang sala. Apang kung padayon ka sa pagpakasala, kinahanglan mapatawad kaliwat para sadtong mga sala. Kag mayara sang paagi sa sadtong mga sala agud mapatawad. Balikan naton ang unang 1 Kapitulo 1, versikulo 9. Unang 1 Kapitulo 1, versikulo 9. Kung ituad ta ang aton mga sala, matutom kag matarong siya, kag magapatawad sang aton mga sala,
kag magatinlo sa aton sa tanan nga pagkadimatarong. Sang nabasa ko ini matapos ako naluwas, napinsar ko, ginasiling nga kung ituad naton ang aton mga sala, mapatawad niya kita. Apang napatawad na kita, gani, nga kinanglan pa kita patawaron liwat? Apang naisipan ko, kung ano ang butsilingon sini. Ang mga naluwas nga tawo, kinanglan patawaron liwat, para sa ilang mga nahimo pagkatapos ng kaluwasan. Sano sila napatawad sa mga sala nga ini? Ginasiling dire, kung ituad ta ang aton mga sala. Sa kaso sang iban nga mga sala, kinahanglan naton nga ituad sang tuman kaseryoso sa atubangan sang Dios. Kagang imo sala nga ginhimo batok sa imo isigatawo, kinahanglan nga ituad mo sa atubangan sang tawo nga ato. Kung maginkawat ka nga butang sa isa ka tawo, kinahanglan mo nga magkadto sa tawo nga ina, kag ituad mo ang imo ginhimo sa atubangan niya. Ginasiling dire, kung ituad ta ang aton mga sala, matutom kag matarong siya, kag magapatawad sang aton mga sala. Kung ituad ta ang aton mga sala, kita mapatawad. Kag nagasiling nga, magatinlo sa aton tanan nga pagkadimatarong. Sa sini nga paagi, magakabuhi kita sing malipayon kag puro nga kabuhi sang kalipay kag pagtuo. Ang isa ka butang nga mahibaluan naton dire, nga ang mga sala nga magatagudili sa aton sa impierno, lubos nga napatawad na tubtob sa katubtuban. Sila lubos nga nadula. Wala sing minabilin bisan isa ka magamay nga sala, apang sa mga sala nga aton nahimo pagkatapos ng kaluwasan, may ara sang paghukom. Bisan kita hindi na pagtagudilian sa impierno, sa gihapon, kinahanglan kita mapatawad sa aton mga sala pagi sa pagtuad. Sa pagpadayon sining pagtulunan, aton nakitaan kung paano ang problema sa kapatawaran sang aton mga sala, lubusan kag dalayon nga naresolbar. Dalayon na nga ginpatawad sang Dios ang aton mga sala, pati ang pinakamagamay. Ang iya pagpatawad perpekto. Madamo nga mga tawo ang nagasiling nga nagapati sila kay Hesus, apang kung sila pamangkuton, kung napatawad na ang ila sala, sila makapaminsar nga ikaw arugante ka magasiling, nagapati ako, gani mahimo nga maluwas ako, hindi bala? Apang paano mo masiling nga kamo napatawad na? Ini tungod wala nila mahibalui ang ginasiling sa Biblia. Kung pamangkuton mo sila kung sigurado nga makadto sila sa langit, ang ila sabat, paano ina mahibaluan sang sinuman? Kinahanglan naton nga hulaton kag tanawon, hindi bala? May mga tawo nga magasabat sing subong sina. Sang gintuga sang Dios ang tanan nga yara sa langit kag sa duta, gintuga niya suno sa tuman ka detalyado nga kasuguan, kag may dako nga kasiguruhan. Kasubong man ini sa butang sang pagpati kay Hesus, kagang pagkadto sa langit. Wala sang hindi matag na hanungod dire. Ini hindi isa ka kaso, kung ikaw mapalad nga makakadto sa langit, kag kung hindi ka mapalad, hindi ka makasulod. Hindi sa amo sina nga paagi. Ini isa ka butang nga may kasiguruhan. Ang kaluwasan, hindi butang nga makatilingala. Ini bala kaluwasan o kung hindi? Ang kaluwasan may kasiguruhan. Wala sang hulot bisan isa ka magamay nga pagpangduha-duha. O kung wala sing kasiguruhan. Ang isa nga nagahimo sini may kasiguruhan, amo ang Dios. Madamo sa mga tawo sa nagkalain-lain nga simbahan subong ang nagapasakop bilang choir member sa ila simbahan. Apang samtang sila nagasugilanon sa ila mga upod kag didto, sila mahimo magasiling kasubong sang, nagapati ka bala sa Dios? Wala ako makaibalo. Kung kaisa nagapati, kung kaisa wala man. Madamo sang tawo nga amo sina. Nagapati sila sa ila kaugalingon nga pamaagi, apang wala sila makaibalo kung makakadto sila sa langit o kung hindi. Ginatingwaan nila nga magpati sa isa ka butang, apang ang matuod, sila lubos nga nahadlok. Ginapaminsar nila nga kung matabo nga may ara sang lugar kasubong sang langit pagkatapos ang tanan, siguro didto sila makadto. Kag kung hindi, siguro amo na ang ila katapusan. Ina ang paagi sang ila pagpati sa Dios.
Sila ang mga tawo nga nagabutang sang tuman katahom nga punungkuan malapit sa kalayo sa impyerno. Kulang pa ina, kinahanglan mo nga may baluan nga may kasiguruhan. Kag wala sang pagpangduwa-duwa sa sining pagtuo, ini ginahanda sa aton nga may kasiguraduhan. Paano kita makasiguro? Ini nagikan sa pulong sang Dios. Tungod ang pulong sang Dios matuod. Kadto kita sa isa ka butang nga dapat naton hatagan sang pagtamod. Kadto kita sa Juan Kapitulo 3. Juan Kapitulo 3, pagabasahon ko, humalin sa bersikulo 6. Ang natawo sa unod, unod, kag ang natawo sa espiritu, espiritu. Hindi ka matingala nga nagsiling ako sa imo, kinahanglan ka mo matawo liwat. Ginasiling dire nga kinahanglan matawo liwat. May ara sang posibilidad para sa mga tawo nga magpaminsar nga kun ang tawo matawo liwat, may ara siya sing makatalingala nga eksperyensya. Ang pagkatawo liwat, kag ang pagbaton sang balaan nga espiritu, isa lamang ang butsilingon. Sa pamatyag ko, ang iban sa inyo nagapamati sa pagtulunan nga ini, magabuot sang bag-o nga pag-intindi kung ano ang butsilingon sang pagbaton sang balaan nga espiritu. Apang gusto ko nga hatagan sang pagtamod ini liwat. Ang pagkatawo liwat, amo ang pagbaton sang balaan nga espiritu. Kita natawo liwat paagi sa balaan nga espiritu. Kag kung ginasiling dire, ang natawo sa unod, unod. Ang ginatumod dire, ang pagkari sa sining kalibutan paagi sa taguangkan sang imo iloy. Maluwas kay Hesus, wala na sang bisan sino, nga natawo paagi sa balaan nga espiritu. Ang natawo sa unod, unod. Gani kita nagakabuhi suno sa kaisipan sang unod, kag kita nakahimo sang sala. Apang iniman nagasilinga, ang natawo sa espiritu, espiritu. Nga ang natawo sa espiritu. Gani, kinahanglan naton matawo sang duha ka beses. Makaisa sa unod, kag makaisa sa balaan nga espiritu. Hindi ka matingala nga nagisiling ako sa imo. Kinahanglan ka mo matawo liwat. Sa laktod nga pulong, hindi pagpaminsara nga ini makatilingala. Gikan sa nawong sa mga tawo nga ari subong, makitaan nga madamo sa inyo ang nagapaminsar, nga ang kaluwasan makatilingala. Gani, wala pa ninyo masolbar ang problema sang inyo sala. Hindi ninyo pagpaminsaron nga ang pagkatawo liwat makatilingala. Wala sing katingalahan nanungod dira. Gani, ano ining kaluwasan? Tanawa sa bersikulo 8. Ang hangin nagahuyop sa din ang bot niya, kag mabatian mo ang iya tingog, apang hindi mo mahibaluan, sa diin siya nagahalin o kung sa diin nagapakadto. Subong man ang tagsa-tagsa nga natawo sa espiritu. Diri ang balaan nga espiritu, ginakumpara sa hangin. Ini ginakumpara sa hangin. Kung ikaw malinong nga nagapungko sa isa ka kwarto, ikaw makabati sang mahumok nga dapya sang hangin. Apang sa imo pananawan, hindi mo ini makitaan kung sa diin naghalin o kung sa diin pakadto. Ibayaw ang inyo kamot sa mga nakakita na sang hangin. Kung inyo makita ang mga sanga sang kahoy nga nagahulag kasubong sini, mahibaluan mo nga ang hangin, nagahuyop kag nagatugas sa ila, maghulag subong sina, hindi bala? Ina ang mga kahoy nga nagahulag sa hangin. Hindi mo matuod makitaan ang hangin hindi makitaan. Ang balaan nga espiritu hindi man makitaan. Kag ang tag sa katawo, wala makahibalo kung saan o magsulod ang balaan nga espiritu sa iya tagipusoon. Madamo sa mga tawo ang nagapaminsar, nga kung magsulod ang balaan nga espiritu sa ila tagipusoon, ila maeksperiensyahan nga matuod nila nga mabatyagan sa pisikal. Ang pagbaton sang balaan nga espiritu, hindi eksperyensya nga mabatyagan sang pisikal. Ini ang punto kung sa dain madamo sa mga tawo nga nagakadagpa. Gatambong sila sa pagtelelipon, kasubong sini sa liwat-liwat. Apang hindi masolbar ang problema sang ilang mga sala. Nagapamati sila sing liwat-liwat, sa kasubong sini nga pagtililipon. Nagapamati sila sang maayo sa mga madamo nga pagtililipon, kag naibaluan nila
kung sa diin nga bersikulo sa Biblia ang masunod nga ginatumod ko. Nakaibalo man sila nga kinahanglan nila nga magbasa sang Biblia para sa ila kaugalingon. Apang sila nagabuhat sang sala nga pagpamatasan samtang ginabuhat nila ini. Dapat uyatan nila ang Biblia, dapat handumon nila kung ano ang ginasiling sang Dios. Apang sa baylo nga sila magbasa sang Biblia, sila nagahulat sa makatilingala nga butang nga ila mabatigan. Kinahanglan nga pamatian mo ang ginasiling sang Dios. Ang sabat, kinahanglan nagikan sa pulong sang Dios. Apang sa baylo nga magpamati sa kung ano ang ginasiling sang Dios, sila nagapungko kag nagahulat nga may mabatigan. Ginabasa nila ang bersikulo sing pila ka bisis, kag kung wala sila sing may nabatyagan, sa pinsar nila, basi sa sunod nga tion. Ina kung nga hindi nila makitaan ang sabat, bisan pila ka bisis sila nga nagtambong sa mga pagtililipon. Tungod ginatingwaan nila nga may mabatyagan sila. Tungod ang balaan nga espiritu kasubong sang hangin. Wala naton may baluan kung sa diin naghalin o kung sa diin nagapakadto. Hindi naton may baluan. Hindi mo mabatyagan ang balaan nga espiritu nga nagsulod sa imo. Hindi mo mahibaluan. Hindi ini isa kabutang nga aton mabatyagan. Tanawa ang ginasiling dire. Ang hangin nagahuyop sa diin ang buot niya, kag mabatian mo ang iya tingog. Apang hindi mo mahibaluan, sa diin siya naghalin o kung sa diin nagapakadto. Subong man ang tagsa-tagsa nga natawo sa espiritu. Sa pinsar ko, naumpisan ko nga maintindihan kag subong, hindi na ako makahibalo. Subong man ang tagsa-tagsa nga natawo sa espiritu. Ano ang butsilingon sini? Apang tanawa ang ginasiling dire. Mabatian mo ang iya tingog. Mabatian mo lamang ang iya tingog. Ang tingog sang hangin, amo lang ang imo mabatian. Mabatian mo lamang ang tingog sang hangin. Mabatian mo lamang ang tingog sang balaan nga espiritu. O hindi, yari ako sa dako nga kalisod. Wala pa ako makabati sang tingog sang balaan nga espiritu. Kasubong nga mabatian naton ang tingog sang hangin, kinahanglan mabatian ko man ang tingog sang balaan nga espiritu. Apang wala ko pa mabatian ang tingog sang balaan nga espiritu. Gani subong, yari ako sa dako nga kalisod. Nakaibalo bala kamo kung ano ang tingog sang balaan nga espiritu? Ang mga pulong sang Biblia amo ang tingog sang balaan nga espiritu. Ang mga pulong sang Biblia amo ang tingog sang balaan nga espiritu. Ang mga pulong sang Biblia ginsulat paagi sa balaan nga espiritu. Ang tingog sang balaan nga espiritu mabatian sa Biblia. Ang pulong sa Biblia amo ang mga tingog sang balaan nga espiritu. Gani, ang kinahanglan mo lang nga himuon amo ang magpamati sa mga pulong sang Biblia, hindi bala? Butangi sa pananda dire, kagkadto kita sa Juan Kapitulo 5. Kapitulo 5, versikulo 25. Kapitulo 5, versikulo 25. Basahon naton sing dungan. Kapitulo 5, versikulo 25. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, ang takna magaabot, kagkaron amo na, nga ang mga patay magapamati sang tingog sang anak sang Dios, kag ang mga nagapamati magakabuhi. Ang tingog sang anak sang Dios, amo ang tingog sang balaan nga espiritu, kag ang huni sang balaan nga espiritu. Mga patay, ang buot silingon atong mga espiritu nga patay. Atong mga espiritu nga patay. Ginasiling dire, ang takna magaabot, nga ang mga patay magapamati sang tingog sang anak sang Dios. Nagasiling ang anak sang Dios. Paano naton mabatian ang tingog sang anak sang Dios? Siya gilansag sa cross, 2,000 ka tuig ang nagligad. Nabanhaw gikan sa mga patay kag kumayab sa langit. Wala na siya sa kalibutan nga ini subong. Gani, paano naton mabatian ang tingog sang anak sang Dios? Ang tingog sang anak sang Dios amo ining Biblia, hindi bala? Ang anak sang Dios nagapamulong sa Biblia, hindi bala? Ang tingog sang anak sang Dios amo man ang balaan nga espiritu. Ang iya tingog amo ang tingog sang balaan nga espiritu. Sila isa kag kaangay.
Gani ginasiling dire kag ang mga nagapamati magakabuhi. Ang mga nagapamati nagasiling ang mga nagapamati magakabuhi. Ang mga nagapamati magakabuhi. Ang dapat lang ay muon amo ang mamati. Ano ang mabudlay? Sa 1 Kapitulo 1 versikulo 29, mabasa naton, yari karon ang kordero sang Dios nga nagakuha sang sala sang kalibutan. Yari karon ang kordero sang Dios nga nagakuha sang sala sang kalibutan. Nabatian ninyo atong mga pulong, hindi bala? Sa sina, ginkuha ni Jesus ang imong mga sala, o kun wala? Ginkuha niya o kun wala? Gani ang problema na sulbar na, hindi bala? Nabatian ninyo, hindi bala? Ang imo nabatian, amo nga si Jesus, amo ang nagkuha sang inyong mga sala. Yari karon, ang kordero sang Dios nga nagakuha sang sala sang kalibutan. Amo sina. Sobra ang akon pagkakabalaka, nahanungod sa akon mga sala, apang subong na ibalauan ko nga ginkuha ni Jesus sang mag-agay ang iya dugo sa cross. Sobra gid ang akon pagkakabalaka. Kag kun inyo mabatian ang pulong sang Dios, ang inyo pagkakabalaka madula na, hindi bala? Kag sa mga Hebreo Kapitulo 9 versikulo 12, basahon naton. Nagsulod siya sing makaisa gid lang sa duog nga balaan, nga wala nagadala sang dugo sa mga kanding kag mga tinday sang baka, kundi sang kaugalingon nga dugo, sa amo nakatigayon sing pagtubos nga dayon. Nagasiling sang kaugalingon nga dugo. Sino siya? Nagasiling sang kaugalingon nga dugo. Si Jesus nagsulod sa duog nga balaan nga nagdala sang kaugalingon nga dugo. Sang makaisa gid lang, sa amo nakatigayon sing pagtubos nga dayon. Nakatigayon na sang pagtubos nga dayon. Natigayon niya ang pagtubos nga dayon. Pagi sa dugo ni Jesus, nakaagom kita sang pagtubos nga dayon. Nakabati na bala kamo sadtong mga pulong o kun wala? Ang Biblia nagasiling, ang mga nagapamati magakabuhi. Ina ang paagi sang pagbaton sang kabuhi, hindi bala? Kadto kita sa isa ka bersikulo sa Biblia, sa unang Pedro Kapitulo 2. Unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 24. Sa Pedro Kapitulo 2, versikulo 24. Subong, pamatian naton ang tingog sang balaan nga espiritu. Panomduma, nga ang nagapamati sa tingog sang balaan nga espiritu, magakabuhi. Siya gid, nagdala sang aton mga sala sa iya lawas sa kahoy, agod nga kita mapatay sa sala, kag magkabuhi sa pagkamatarong. Bangod sang iya mga pilas nag-ayo kamo. Si Jesus nagdala sang aton sala sa iya lawas sa kahoy. Kung ina ang kaso, kinahanglan pa bala sang aton lawas nga pagadalon ang aton mga sala? O kung hindi, ano sa imo? Tungod siya mismo ang nagdala sang akon mga sala, aton sala. Sa iya lawas sa kahoy, hindi na bala kinahanglan nga mabatian ining mga pulong agud mabuhi? Ina ang pagpamati, ina ang tingog sang balaan nga espiritu, kasubong man sa pagpamati sang tingog sang hangin. Gani, ang inyo himuon amo ang magpamati. Ang pagtuo nagaabot paagi sa pagpamati, kag pagpamati paagi sa pulong sang Dios. Ang mga nagapamati magakabuhi. Pamati sang pulong sang Dios. Ina ang pagbaton sang balaan nga espiritu. Balikan naton ang Juan Kapitulo 6, versikulo 63. Juan Kapitulo 6, versikulo 63. Basahon naton sing dungan. Ang espiritu amo ang nagahatag sing kabuhi. Ang unod walay pulos. Ang mga pulong nga napamulong ko sa inyo amo ang espiritu kag kabuhi. Nagasiling nga ang pulong ni Jesus kabuhi, hindi bala? Ang mga pulong nga napamulong ni Jesus, ang mga pulong nga napamulong ko sa inyo amo ang espiritu kag kabuhi. Ini tuman kapos. Ang pagpamati sa mga pulong ni Jesus amo ang pagbaton sang balaan nga espiritu. Ang pagpamati sa mga pulong ni Jesus amo ang pagbaton sang kabuhi.
Bisan subong, samtang ginabasa ninyo ang bersikulo nga ini, wala nyo pagidman maintindihan. Ini tungod wala gid kamo makapamati sa maayo sa pulong sa Biblia. Kamo nagapangduha-duha kung makuha ninyo ang balatyagon nga ina. Mapaslawan ka lang. Ang kinahanglan nyo lang nga himuon, amo ang magpamati sa mga pulong nga ini, hindi bala? Ano ang mabudlay dira? Balikan naton ang 1 Kapitulo 3, versikulo 14. Versikulo 14. Kag subong si Moses nagbayaw sang manog sa kamingawan, kinahanglan man pagabayawon ang anak sang tawo. Agud nga ang bisan sino nga magtuo sa iya, may kabuhi nga walay katapusan. Agud makita ng butsilingon sini, kinahanglan nga kadtuan naton ang daan nga katipan. Ang libro sang Números, Kapitulo 21. Números Kapitulo 21. Sa daan nga katipan. Números Kapitulo 21. Números Kapitulo 21. Basahon ko, humalin sa versikulo 4. Nagpanglakatan sila kutob sa bukid sang Hor, pagi sa dalanon pakadto sa dagat nga mapula. Sa paglibot sang duta sang Edom, kagintalawan sing tama ang katawuhan bangod sang dalanon. Kag ang katawuhan, nagpamulong batok sa Dios kag batok kay Moses. Nga balagin pataklan ninyo kami, gikan sa Egypto agud mapatay sa kamingawan? Kay wala sing kalanon kag wala sing tubig, kag ang amon kalag, nasumuran sini nga kalanon nga talamayon. Niyan ang Ginoo nagpadala sa katawuhan sing mga manog nga dalitan. Kaginkagat nila ang katawuhan, sa bagay nga napatay ang madamo nga katawuhan sang Israel. Ginasiling diri nga, nagabot ang manog nga dalitan sa Israel, kaginkagat sila. Tungod ang ila ginaagyan, tuman kabudlay kag sila nagumpisa nga magreklamo batok sa Dios kag kay Moses. Nga hindi nyo na lang kami pagbabayaan diri sa Egypto? Nga ginpalakat nyo kami sa sining alagyan nga nagaantos kag ginagutuman sa subong sini? Nagreklamo sila sang subong sini kag nagabot ang mga manog nga dalitan. Wala ako makahibalo kung daw ano ang itsura nila. Apang ining manog, gulpi na lang nga nagabot kag ginupisahan nga kadto ng mga tawo sa tuo, sa wala, sa tunga, kag ang iban nga mga tawo na patay. Tama sila kadalitan nga manog. Bisan subong, madamo gyapon sa mga dalitan nga manog sa kalibutan, hindi bala? Siguro, nakahibalo ka mo kung ano ang itsura sang rattlesnake. Kung makagat ka sang rattlesnake, mapatay ka sa sulod lamang sang 15 minutos. Kag ang Asya, may ara sinang manog, ano ba lang tawag sina? Ang iaulo kasubong sini. Oo, kobra. Ang kobra, makamamatay man. Gani dire sa kamingawan, ari ining dalitan nga mga manog. Wala ako makahibalo kung ano nga klase sang manog sila. Apang sila, nagabot kaging kagat ang mga tawo, kagang iban nga mga tawo na patay, kagang iban nagatagumatayon. Gani ano ang ginhimo sang mga Israel non? Lantawa sa versikulo 7. Kagang katawuhan nagkadto kay Moses kag nagsiling. Nakasala kami, bangon nga nagpamulong kami batok sa Ginoo kag batok sa imo. Ipangamuyot sa Ginoo nga kuwaon niya sa amon ang manog. Gani si Moses nagpangamuyot tungod sa katawhan. Kag ang Ginoo nagsiling kay Moses, himo kasing manog nga dalitan, kag itakod ini sa ukbong sang tukon. Kag ang tagsa-tagsa nga ginkagat, kung makakita sini magakabuhi. Gani si Moses, naghimo sa manog nga sabay. Kag intakod ini sa ukbong sang tukon, kag kun ang isa ka manog, nakakagat sa bisan kay sino nga tawo, kung makatulok siya sa manog nga sabay, mabuhi siya. Kung ginasiling dire, nga mga tao ginkagat sang manog, ano ang butsilingon? Ang mga manog nagasimbolo sang yawa. Ang mga manog amo ang yawa. Ini nagasimbolo sa kamatuoran nga ang tawo sining kalibutan nagatagamotayon tungod sila ginkagat. Kung aton paghambalon paagi sang yawa. Paano kita nangin makasasala? Kita ginkagat sang manog, kakita nangin makasasala. Tungod sang manog, tungod sang aton sala. Nakita naton ang aton kaugalingon nga nagapadulong sa impyerno. Ang tawo nagatagumatayon, amoy na ang butsilingon.
Gani si Moses nagpangamuyo sa Dios, kag ang Dios nagsiling kay Moses nga maghimo sang dalitan nga manog. Kag si Moses naghimo sing dalitan nga manog nga saway. Hindi ako maayo mag-drawing. Diri ang manog. Ang manog bayara sang nagasanga nga dila, hindi bala? Si Moses naghimo sang manog kasubong sa manog, hindi bala? Naghimo siya sang manog nga saway kag gintukod sa tukon. Ano ang ginsiling sang Dios na hanungod sa sining manog? Ginsiling niya nga kung sino man ang ginkagat mabuhi kung magtulok sa saway nga manog nga yara sa tukon. Hindi siya mapatay, siya mabuhi. Ari ang isa katawo kag ginkagat siya sa tiil. Apang sa din siya nagtulok? Siya nagtulok sa iya pilas. Siya nagtulok kung sa din siya ginkagat. Siya nakaibalo nga si Moses nagsiling nga kung magtulok siya sa saway nga manog, siya mabuhi apang wala siya nagpati. Ano bala sa pamatyag niya ang iya ginsiling? Ano ang mahimo nga matabo kung magtulok ako sa manog nga ina? Magaumpisa bala sa pagkahulog ang bulong gikan dira? Paano ako ayun sinang saway nga manog? Hindi ako magpati sa sinang basura. Padayon nga ginatulok niya ang iya pilas kag nagsiling, o hindi, ako yara sa ganahan sa kamatayon. Nagapakatiga siya nga hindi magtulok sa tukon. Gani siya napatay. Apang ari ang isa pagid katawo. Kag siya ginkagat man sa tiil, apang nagpamati siya sa ginsiling ni Moses kag nagtulok sa saway nga manog. Gani ano ang natabo? Ang iya pilas nag-ayo. Siya nag-ayo tungod nagtulok siya sa saway nga manog. Nakahibalo bala kamo kung ano ang butsilingon sini? Ining saway nga manog nagarepresentar kay Jesus. Kag ini nagakahulugan nga ginkuha ni Jesus ang kapalaran sang yawa pagi sa iya kaugalingon samtang siya nagabitay sa cross. Tungod ginkuha ni Jesus ang kapalaran sang yawa pagi sa iya kaugalingon samtang siya nagabitay sa cross, kag ang bisan sino nga magtulok sa cross ni Jesus, makabaton sang kabuhi. Nga hindi ka magtulok sa cross? Nga nagatulok ka sa imo kaugalingon nga tagipusoon? Sa imo kaugalingon nga tagipusoon. Nga nagatulok ka sa imo kaugalingon nga tagipusoon, imbis nga magtulok ka sa cross. Kasubong sang tawo dire, ikaw nagatulok sa imo kaugalingon nga tagipusoon, bisan ano man ang imo mabatian, sa pinsar mo, apang, sa pinsar mo, may mabatyagan bala ako? Makatulok ka sa imo kaugalingon nga tagipusoon, tubtob sa adlaw nga ikaw mapatay, apang wala ka sa mabatyagan nga nagsulod didto. Kinahanglan nga kalimtan mo ang imo kaugalingon, kinahanglan nga kalimtan mo ang imo kaugalingon. Kinahanglan nga kalimtan mo ang nahanungod sa imo kaugalingon ka magtulok sa cross. Ang kaluwasan isa ka butang nga may kamatuoran. Ang imo kaluwasan yara sa cross, yara kay Hesus. Wala sa pulos ang pagtulok sa imo pilas. Makatilingala, hindi bala? Kung ako magtulok sa cross, wala sing bulong nga magatulo gikan dira, wala sang siga sang kapawa nga magikan dira, gani, paano kita ayuhon? Ano sa pinsar nyo? Paano ka mag-ayo? Paano ka mag-ayo? Wala ka kahibalo? Ako wala man kahibalo. Paano ka nag-ayo? Siyempre, ikaw nag-ayo paagi sa pagtuo. Apang ikaw nag-ayo, tungod ang Diyos nagsiling nga kung ikaw magtulok sa cross, ikaw mag-aayo. Husto. Wala sing magic poison nga magatulo gikan sa cross, o kung siga sa kapawa, tungod ang Diyos nagsiling nga ikaw nag-ayo. Nagasiling dire, ang tagsa-tagsa nga ginkagat, kung makakita sini magakabuhi. Kag ginasiling dire sa bersikulo 9,
Gani si Moses naghimo si manog nga saway, kagintakod ini sa ukbong sang tukon. Kag kun ang isa ka manog nakakagat sa bisan kay sino nga tawo, kung makatulok siya sa manog nga saway, mabuhi siya. Nga siya mabuhi? Siya mismo, wala makahibalo kung nga siya nabuhi. Wala siya makahibalo kung paano siya nag-ayo. Kita wala sing hinalungong kung kita naayo o kung wala. Ang rason lang nga ato na hibaluan, nga kung kita nag-ayo, amo man ang Diyos mismo nagsiling, nga ang magtulok sa krus mabuhi. Ang pulong sang Diyos, magasiling nga atong magatulok sa krus mabuhi. Kag ina lang ang paagi nga ato na hibaluan nga kita mabuhi. Gani ano ang sabat? Ang sabat yara sa pulong sang Diyos. Ang gahom nga makapaayo sa imo, yara sa pulong sang Diyos. Ang gahom nga makaluwas sa imo, yara sa pulong sang Diyos. Gani, ang imo lang nga pagahimuon, amo nga magpati sa iya pulong, hindi bala? Gani ang Biblia nagasilinga, ang mga nagapamati magakabuhi. Balikan naton ang Juan Kapitulo 3. Juan Kapitulo 3, versikulo 17. Juan Kapitulo 3, versikulo 17. Kaya ang Diyos wala magpadala sang anak sa kalibutan sa pagtagudili sa kalibutan. Ang Diyos wala magpadala sang anak sa kalibutan sa pagtagudili sa kalibutan. Wala magtagudili sa kalibutan. Kung ang isa ka tawo pagatagudilian, siya makakadto sa impyerno. Ang Diyos wala magpadala sang anak sa kalibutan sa pagtagudili sa kalibutan, kundi ang kalibutan maluwas paagi sa iya. Si Jesus nga nagkari sa kalibutan 2,000 na katuig na kaligad, wala magkari agud maghukom kag sa pagtagudili sa kalibutan, siya nagkari agud nga magluwas. Kag tanawa sa bersikulo 18, basahon naton sing dululungan. Ang nagatuo sa iya wala ginatagudili. Tanawa ini. Ang nagatuo sa iya wala ginatagudili. Ang nagatuo sa iya wala ginatagudili. Ang nagatuo sa iya wala ginahukman, wala ginatagudili. Gani ang problema na solbar na, hindi bala? Ang nagatuo sa iya wala ginatagudili. Gani, hindi na kinahanglan nga makadto sa impyerno, hindi bala? Hindi bala ina matuod? Kung ikaw nagapati, hindi ka na pagahukman. Kung kita nagatudlo sa Ebanghelyo, kung kaisa, ginapamangkot nato ang mga tawo kung sigurado sila nga magkadto sila sa langit. Apang ginsilingan kita sang iban nga tawo, nga hindi kita magpakalabi-labihon. Ginsilingan nila kita, nga kinahanglan mo nga maghulat tubtob nga makaabot sa tubangan sang hukmanan, kag imo mahibaluan. Makatilinga lang nga masiling nila ini ang mga butang. Wala nila mahibaluan nga kung sila pagahukman, sila makakadto sa impyerno. Sa pinsar nila, tuman sa ila kaalam. Apang ang matuod, maalam sila nga hangag. Tuman kadamo ang maalam nga hangag sa kalibutan nga ini. Abi nila, sila lang nakahibalo sang tanan. Abi nila, tuman na sa ila kaalam. Apang wala nila makita ng kamatuuran, ang pinakasintro nga punto. Ang nagatuo sa iya, wala ginatagudilian. May pamangkot ako sa inyo. Nga wala niya ginatagudilian? Nga wala niya ginatagudilian? Kung ihutik mo lang sa imo kaugalingon, hindi ko mabatian kung ano ang imo ginasiling. Oo, ina ang isa kasabat. Tungod wala kita sing bisan isa kasala, hindi kita pagtagudilian, tungod wala na kita sang sala. Kadto kita sa Juan Kapitulo 5. Juan Kapitulo 5, versikulo 24.
Juan Kapitulo 5, versikulo 24. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, ang nagapamatis sang akon pulong, kag nagatuo sa nagpadala sa akon, may kabuhi nga walay katapusan. Hindi siya paghukman, kundi naglaton gikan sa kamatayon pakabuhi. Nagsala bala ang pagbasa ko, o kung nakuha ko sing husto? Kung amo sina, sa din ako nagsala? Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, ang nagapamatis sang akon pulong, kung nagasiling, ang nagapamatis sang akon pulong, ang buot silingon, ang pulong ni Hesus. Sa pagtulunan nga ini, nagapamati kita sang pulong ni Hesus, kag nagatuo sa nagpadala sa akon. Ang nagpadala kay Hesus amo ang Dios. Kung kaisa, mabatian mo ang mga tawo nga nagasiling, nagapati ako sa Dios. Apang wala ako nagapati kay Hesus. Ang mga tawo nga kasubong sina, mas maalam pa sang sa Dios, hindi pala? Kag sila mas maalam pa kay Hesus. Nagapati ako sa Dios, apang wala ako nagapati kay Hesus. May mga tawo nga nagasiling sina. Wala sing bisan sino nga nagapati sa Dios kundi paagi kay Hesus. Madamo sang relihiyon sa kalibutan nga hayag ang pagpati sa Dios apang wala sang kaangtanan kay Hesus. Apang initanan puro kabutigan. Sa iya lang, ang tawo hindi magpati sa Dios kag wala siya makaibalo sa Dios. Nakaibalo bala kamo kun nga? Ini tungod ang Dios Espiritu. Ang tawo hindi makakita sang Dios, hindi niya direkta nga mabatian ang iya tingog. Gani paano naton makita ang Dios? Ang tawo nagapanglugayawon sa tanan nga lugar kag nagatinguha nga makita ng Dios. Tudugid ang iya pagpangita sa Dios. Hatagan ko kamo sa halimbawa, isa sa akon mga anak na dula. Kung ang anak madula, ang mga ginikanan amo ang magpangita sa anak. O kung ang anak ang mangita sa ginikanan, diin sina? Kung ang anak madula, hindi niya makita ang iloy nga nagaisahanon lang. Ang iloy amo ang magwa kag magpamangkot sa tag sa katawo. Nakita niyo bala ang anak ko? Kasubong siya sini kag siya nagasuksok sang subong sini nga bayo. Ini tungod ang iloy nagagawa kag nagapangita sa anak kag iya nakitan, di bala? Hindi makita sa anak ang iya iloy nga nagaisahanon. Kag sa subong man sini nga paagi, ang tawo nadula paagi sa sala. Apang malayo sa kamatuoran nga paminsaron, nga hindi makitan sang tawo ang Dios sa iya lang. Ang tawo nadula sa sining kalibutan sang sala, gani paano mangin posible nga makitaan niya ang Dios nga yara sa langit? Gani kung isiling sang tawo nga nagapati sila sa Dios, ini tanan haumaom lang nga ideya. Ini malayo sa kamatuoran nga mga ideya. Nagahimo lang sila sang Dios suno sa ila kagustuhan. Sila nagasiling, ang Dios siguro kasubong sini, o kon siya kasubong sina. Ang iba nagasiling nga ang Dios makitaan sa tigulang kag dunot nga kahoy, ang iban nagasiling nga siya yara sa mga ribulto. Nagahimo sila sang ila kaugalingon nga Dios suno sa ila kagustuhan. Sa sini nga paagi o kon sa sina nga paagi. Kag mayara sang mga pilosopo, madamo nga mga pilosopo ang tagsa sa ila mayara sing kaugalingon nga pamaagi agud makita ng Dios. Ang tagsa-tagsa, may kaugalingon nga ideya kung ano ang Dios. Ina ang kabangdanan kung nga hindi nila makita ang matuod nga Dios. Gani, kung magtulok ang Dios sa tawo, nagapanglugayawon kang nadula sang subong sini. Siguro naisip niya, hindi ini mahimo. Ako mismo ang maglakat ka magpangita sa ila. Kinahanglan kong maglakat agud pangitaon sila. Amo ini ang paagi nga gingamit sang iloy samtang ginapangita niya ang iya anak. Ginapaminsar sang Dios nga siya mismo ang dapat nga magkari agud pangitaon ang mga tawo. Kagang isa nga nagabot agud pangitaon ang mga tawo, amo si Hesus. Sa mga taga Kolosas Kapitulo 2 versikulo 9 nagasiling, kay sa iya nagapuyo sing lawas nun ang bilog nga kabugusan sang pagka-Dios. Si Hesus puno sang pagigugma sang Dios, pagkabalaan sang Dios, bugay sang Dios, walay katapusan nga kabuhi sang Dios. Ang tanan nga butang nga may kaangtanan sa Dios. Apang tungod ang Dios nagkari paagi sa unod,
wala maintindihan sa mga tawo, kag ginasiling nila nga hindi siya ang Dios. Apang si Jesus amo ang Dios nga nagkari paagi sa unod. Gani, ina lang kung magpati kita sa Dios paagi kay Jesus, makilala naton ang matuod nga Dios. Ang bisan ano nga pagtuo sa Dios nga hindi paagi kay Jesus hindi matuod. Gani ginasiling diri ni Jesus, kag nagatuo sa nagpadala sa akon. Ginpadala sang Dios sa Jesus agud mapatawad kita. Ginpadala sang Dios sa Jesus agud maluwas kita. Ginpadala sang Dios sa Jesus agud mabugayan kita. Ini ang pagtuo sa Dios. Gani ginasiling diri ni Jesus, ang nagapamati sang akon pulong kag nagatuo sa nagpadala sa akon, may kabuhi nga walay katapusan. Ginasiling, ang nagatuo sa nagpadala sa akon, may kabuhi nga walay katapusan. Nabasa naton sa 1 Kapitulo 6 kung sa diin nagasiling, kay ini amo ang kabubuton sang akon amay, nga ang tagsa-tagsa nga nakakita sa anak kag nagatuo sa iya, may kabuhi nga walay katapusan. Ang kabubuton sang Dios amay, nga ang tagsa-tagsa nga nakakita sa anak kag nagtuo sa iya, may kabuhi nga walay katapusan. Ang sinuman nga nagapati sa Dios paagi kay Jesus, nakabaton sa kabuhi nga walay katapusan. Ginasiling nga nakabaton sila sa kabuhi nga walay katapusan. Nabaton na nila ini. Wala ginasiling nga mabaton pa lang nila kundi iyara na sa ila. Tama agid ka makatilingala. Ang masunod nga gasiling, kag nagatuo sa nagpadala sa akon, may kabuhi nga walay katapusan. Hindi siya pagukman, kundi naglaton gikan sa kamatayon pakabuhi. Tanawa ini, ang bayad sang sala kamatayon. Tungod tanan kita nakasala, wala kita sang pagapilian, kundi pagabayaran atong mga sala, kagang bayad amo ang kamatayon. Sa unang 1 Kapitulo 3 versikulo 8, nagasiling nga ang nagpakasala iya sang yawa. Sadto pa lang, kita makasasala na. Kita mga makasasala. Apang ang resulta silang sala, amo ang kamatayon. Gani sadto pa, kita ang mga tawo nga magapakigbahin sa ikaduha nga kamatayon, kagitagbong sa impyerno. Ang espiritu nga yara sa aton patay. Apang diri nagasiling, ang nagatuo sa nagpadala sa akon, may kabuhi nga walay katapusan. Hindi siya paghukman, kundi naglaton gikan sa kamatayon pakabuhi. Ini ang isa kabutang nga hindi may baluan sa pamatyagan lang. Gani, pabayin ninyo ako nga mamangkot sa inyo. Ang Diyos nagsiling, panumduma nga si Jesus Diyos, nagasiling bala ang Diyos, nga ang mga nagapati magalaton gikan sa kamatayon pakabuhi, o kun wala? Ginsiling niya ato, hindi bala? Yara ang inyo sabat. Gani, ang inyong ngalan nasulat sa tulunan sa kabuhi. Kamu naglaton gikan sa kamatayon pakabuhi. Hindi ako ang nagsaylo sa inyo gikan sa kamatayon pakabuhi. Ang Diyos ang nagsaylo sa inyo gikan sa kamatayon pakabuhi. Ina ang buluhaton sang Diyos. Ang Diyos ang nagsaylo sa inyo gikan sa kamatayon pakabuhi. Kaginsiling niya ining kamatauran paagi sa Biblia. Gani karon ako naglaton gikan sa kamatayon pakabuhi. Matuod? Hindi ninyo masaylo ang inyo kaugalingon gikan sa kamatayon pakabuhi. Masarangan ninyo? Ini ang buluhaton sang Dios. Ang buluhaton ni Jesus nga isaylo kamo gikan sa kamatayon pakabuhi. Gani ang Dios ang nagsaylo sa inyo gikan sa kamatayon pakabuhi. Kag subong ginasiling niya sa inyo, Hoy, Mr. De La Cruz, nagalaom ako nga may isa ka Mr. De La Cruz o kundua nga nagapamati sini. Kamu naglaton gikan sa kamatayon pakabuhi. Ini ang ginsiling sang Dios sa inyo. Sala bala ako? Kung ang pulong sang Dios nagasiling, nga ang sinuman nga nagatuo naglaton gikan sa kamatayon pakabuhi, ang buot silingon bala,
kamo naglaton gikan sa kamatayon pakabuhi o kun wala? Wala ako makahibalo. Siguro may ara pa nga mga tawo nga nagapaminsar sang amo sina. Wala ako makahibalo. Nga wala ka makahibalo? Inatungod, wala ka nagapati sa mga pulong nga ini. Wala ka singsalig sa mga pulong nga ini. Ina ang inyong mga ginapaminsar, hindi bala? Isa kakabuangan ang magpaminsar sang subong sina. Subong, makadto kita sa unang Juan, Kapitulo 5. Unang Juan, Kapitulo 5. Unang Juan Kapitulo 5, versikulo 13. Unang Juan Kapitulo 5, versikulo 13. Ini ginasulat ko sa inyo nga nagatuo sa ngalan sang anak sang Dios. Agod may baluan ninyo nga nakabaton kamo sang kabuhi nga walay katapusan. Tanawa kung ano ang ginasiling dire. Paano ninyo mahibaluan kung may ara kamo sa kabuhi nga walay katapusan o kung wala? Hindi mo mahibaluan sa iban nga pamatyagan kung may ara ka sang kabuhi nga walay katapusan o kung wala. Tanawa kung ano ang ginasiling dire. Ini ang ginsiling sang Dios sa aton. Ini ginasulat ko sa inyo nga nagatuo sa ngalan sang anak sang Dios. Nga ginsulat ang butang nga ini? Nga ginsulat ang Biblia? Ano ang tinutuyo sa pagsulat sang Biblia? Ini agod magtuo kita sa ngalan sang anak sang Dios. Ano ang ngalan sang anak sang Dios? Ini si Jesus. Ang ngalan nga Jesus but silingon kaluwasan. Ang ngalan nga Jesus isa ka tinaga nga Hebreo nga kun sayuron kaluwasan. Gani nagasiling, ini ginasulat ko sa inyo nga nagatuo sa ngalan sang anak sang Dios. Atong mga nagatuo kay Jesus nga ila manuluwas. Agod nga mahibaluan ninyo nga nakabaton kamo sang kabuhi nga walay katapusan. Tanawa ini. Ini hindi paagi sa pamatyagan nga mahibaluan ninyo nga nakabaton kamo sang kabuhi nga walay katapusan. Ang pulong sang Dios ang nagasiling sa inyo sini, hindi bala? Ang mga pulong nga nasulat diri nagasiling sa inyo nga nakabaton kamo sang walay katapusan nga kabuhi, hindi bala? Nakahibalo ako apang hindi ako sigurado. Paano ninyo mahibaluan nga may kabuhi kamo nga walay katapusan? Nahibaluan ninyo tungod ang pulong sang Dios nagasiling sa inyo. Ang pulong sang Dios ang nagasiling sa inyo. Gani ang tanan nagikan sa pulong sang Dios, hindi bala? Ang tanan nga nagapamati sa pulong sang Dios nagakabuhi. Ang pulong sang Dios nagasiling sa aton nga kita may kabuhi nga walay katapusan. Ang tanan nga ini nagikan sa pulong sang Dios, di bala? Gani makita naton nga may kabuhi sa pulong sang Dios. Karon tanawa kung ano ang ginasiling sa bersikulo 12. Ang nakabaton sang anak may kabuhi. Ang wala makabaton sang anak walay kabuhi. Ang nakabaton sang anak may kabuhi. Ang wala makabaton sang anak walay kabuhi. Ano ang butsilingon sini? Nagasiling ang nakabaton sang anak may kabuhi. Naibaluan ko nga iban sa inyo nagakatingala. Yari bala sa ako ng anak? Wala ako makaibalo kung yari sa ako ng anak. Ginatudlo bala ninyo ang inyo dughan kag ginatingwaan nga may mabatigan kamo dira? Ano ang may ara sa inyo dughan? Ang inyo tagipusoon nagapitik. Ang inyo baga nagaginhawa. Apang amo lang ina. Ang nakabaton sang anak? Wala sa ako ng anak. But silingon bala sina nga wala ako sing kabuhi nga wala sing katapusan? Tilawan naton nga paminsaron sa sining nga paagi. Diri may ara kita sang duha ka tawo, Mr. De La Cruz kag Mr. Rapos. Hindi, may tatlo ka tawo, Mr. Lopez, Mr. De La Cruz kag Mr. Ramos. Ibutang naton nga ang duha nga ini may utang. Si Mr. Ramos kag si Mr. De La Cruz pareho nga may utang kay Mr. Lopez. Kada isa sa ila
nagutang sang 1 ka milyon. 1 ka milyon. Silingon naton nga naputo ang ila negosyo kag nadula ang tanan nila nga kwarta kag nalubong sa utang. Si Mr. Lopez nagsiling sa ila nga dapat nila bayaran sa 1 ka sigurado nga adlaw, kun hindi pagakuhaon niya ang tanan nila nga pagkabutang. Gani ini ang sitwasyon. Apang 1 ka adlaw, 1 ka ginahingalanan Mr. Sipaya ang nag-abot kag gintawgan si Mr. De La Cruz. Hello, Mr. De La Cruz? Kumusta ka na subong? Kag si Mr. De La Cruz nagsabat, kumusta ako? Yari ako sa ganhaan sa kamatayon. Gani ginsiling ni Mr. Sipaya, ano bala ang ginasiling mo? Kag nagsabat si Mr. De La Cruz, may utang ako kay Mr. Lopez nga 1 ka milyon. Ginpundar ko ini sa negosyo, apang naputo ako kag nadula ang tanan ko nga kwarta. Gani, wala ako sang ibayad sa akon mga utang. Kag subong, ginasukot ako ni Mr. Lopez, kinahanglan kong magbayad sa gintalana nga adlaw. Lubos ako nga di mapahamtang. Apang si Mr. Sipaya nagsiling, matuod? Hindi ka magkabalaka. Kung manukot siya, silingan mo nga ako ang mabayad para sa imo. Para sa ano pa ang aton pag-abyanay? May 1 ka milyon ako nga natipon, ipahibalo mo na lang sa akon kung saan mo kinahanglan ang kwarta. Gani sa sini nga paagi, si Mr. Sipaya nagprobisa nga buligan siya. Kag ang butang nga ato, wala gin-istoryahan. May ara ako sang pamangkot sa inyo. May ara na bala si Mr. De La Cruz sing manugbayad sa iya kautangan o kun wala? May ara o kun wala? Sa diin na bala atong mabayad sang iya utang? Ang tawo nga magabayad sa iya utang, yara sa iya, o kun sa iya kaugalingon nga balay? Siya bala, yara sa sulod ni Mr. De La Cruz? Sang saan o siya nagsulod kay Mr. De La Cruz? Si Mr. Sipaya, yara sa iya kaugalingon nga panimalay. Gintawgan lamang niya si Mr. De La Cruz. Siya nagtawag lamang pagi sa telepono sa iya balay. Wala siya sa sulod ni Mr. De La Cruz. Apang si Mr. Ramos, wala sing nabaton nga tawag sa telepono. May ara bala sa manugbayad sa iya utang o kun wala? Wala, hindi bala? Gani, tanawa ang ginasiling dire. Ang nakabaton sang anak may kabuhi. Ang nakabaton sang anak may kabuhi. Ano ang butsilingon sang pagbaton sang anak? Hindi butsilingon nga magasulod ang anak sa akon kay mabatyagan ko siya sa sulod ko. Ang butsilingon sini nga may magabayad para sa akon kag ang tawo nga ina si Jesus. Si Jesus yara sa langit, apang yari sa akon ang anak. Yari sa akon ang anak. Gani, ano ang problema? Ini nasolbar na. May ara na sang manugbayad sang aton kautangan. Ano ang ginapatihan ni Mr. De La Cruz? Ginapatihan niya ang tawo nga nagsiling sa iya nga siya ang magabayad sang iya utang para sa iya. Hindi bala ina matarong? Ginapatihan niya ang ginsiling ni Mr. Sipaya, gani subong mayara na sang manugbayad sang iya utang. Kung nagapati ka mo kay Jesus, hindi ninyo siya pagpangitaon sa sulod sang inyo dughan. Magpati sa mga pulong ni Jesus, sang ginsiling niya nga ginbayaran niya ang bilisang utang sang imo mga sala. Ako ang imo kabuhi, ginpatawad ko na ang inyong mga sala. Ina tungod, nabatian ninyo ining mga pulong ni Jesus kagyara na sa inyo ang anak. Ina ang butsilingon sang pagbaton sang anak. Madamo nga mga tawo nagalakat dira sa gwa nga wala na kay balo sang kamatuoran nga ini. Wala siya sang ideya sini. Madamo sang hindi maisip nga mga tawo dira nga wala na kay balo nga ang utang para sa ilang mga sala nabayaran na. Nabaton bala nila ang anak o kun wala? Ikumpara ninyo ang inyo kahimtangan sa mga tawo nga nagapangduwa-duwa sa gwa nga wala pa nakabati sinitanan. Sino bala atong nakabaton sang anak? Basahon naton liwat.
Ang nakabaton sang anak may kabuhi. Ang nakabaton sang anak may kabuhi. Ang mga tawo nga yara sa guwa sang kalye nga wala makaibalo sini, nga wala nakaibalutuhoy sini tanan, wala nila mabaton ang anak. Gani, wala sila sang kabuhi. May ara bala? Kadto kita sa isa pa ka bersikulo sa Biblia. Mga taga-Efeso Kapitulo 2. Mga taga-Efeso Kapitulo 2. Mga taga-Efeso Kapitulo 2, versikulo 8. Mga taga-Efeso Kapitulo 2, versikulo 8 kag 9. Basahon naton tanan. Kay bangod sa bugay, naluwas kamo paagi sa pagtuo. Kay ini indi inyo kaugalingon nga buhat, ini amo ang dulot sang Dios. Indi bangod sa mga buhat, base ang bisan sinong tawo magpabugal. Tanawa ini, ang kaluwasan, indi mabaton paagi sa buhat, hindi ini mabaton bilang kabaylo sang bisan ano nga hinimuan. Ano ang kaluwasan? Ini isa ka regalo. Isa ka regalo. Nabaton mo ina kasubong sang isa ka regalo sa Paskwa. Gani, pamangkuton ko kamo. Kinahanglan mo bala nga magbayad sang kwarta agud makabaton sang regalo? O kung makuha mo lang ini sang libre? Ang mga tawo nga gusto makabaton sang butang nga wala sing bayad, maluwas. Apang ang mga Pilipino lain, ginasiling nga nagakuha sila sang bisan ano nga wala sing bayad, apang makatilingala. Wala nila ginabaton ang kaluwasan nga wala sing bayad. Ang kaluwasan libre, apang wala sila sini. Nakaibalo bala kamo kung ano ang pinakakontra sang Dios? Hindi gusto sang Dios kung ang tao nagatingwa nga maghimo sang bisan ano agud makabaton sang bisan ano bilang kabaylo gikan sa Dios. Hindi gid gusto sang Dios ang ina nga klase sang butang. Ina ang baliskan sa konsepto sa mga tawo na hanungod sa pagtuo sa Dios. Hindi gid gusto sang Dios nga kung ang mga tawo nagatingwa nga maghimo sang bisan ano nga butang kagihalad ang ila binuhatan sa Dios. Ibutang naton nga ang isa ka bata nagkadto kag naghampang sa isa ka suba kag nalunangan. Nalunangan ang iya bayo kag nagkalagisi nga daw indi na mahimo nga gamiton pa. Sang siya nagpauli, hinay-hinay siya nga nagsulod sa balay kag nagdiretso sa lalabhan. Kag didto, ginuban niya ang iya bayo kag gintingwaan nga labhan ini sa iya kaugalingon nga kamot. Siya nahadlok nga akigan sang iya iloy. Gani, ginuban niya ang iya bayo kag ginkuskus agud tingwaan nga tinuan ini. Siguro, dayawon sang iloy ang iya anak kung makita niya siya nga ginahimo ang iya tanan nga ikasarang, apang sa pinsar ko, siya magakasubo man. Siya magakasubo tungod nakitaan niya nga ang iya anak nga wala sing salig sa iya. Siya magakasubo nga may baluan nga ang iya anak wala sing salig sa iya bilang iya iloy. Kung ang anak may salig sa iya iloy, magpauli siya sa iya puloy-an nga wala sing kahadlok. Nay, tulo ka ako. Nahiguan ang bugos kong lawas. Magakadto siya sa iya iloy kung ano man siya. Kung ihatag naton ang aton pagsalig sa Dios, magaatubang kita sa iya kaupod sang tanan naton nga mga sala. Kung ano pa ina, kag magasalig kita sa iya. Ang Dios wala nagasugo sa aton nga tinuan naton ang aton kaugalingon antes magatubang sa iya. Gusto niya nga magatubang kita sa iya kung ano kita. Gani, ginatagan kita sang Dios sa kaluwasan nga wala sing bayad, ina libre. Kung may isa ka tawo nga maghatag sa imo sang isa ka barita nga bulawan, kuhaon ninyo ini nga wala sing bayad, hindi bala? Ang kaluwasan wala sang bayad. Ang kaluwasan libre, apang paano ninyo ini mabaton? Ginasiling diri, basahon naton sing dugan, kay bangod sa bugay, naluwas kamo paagi sa pagtuo. Kay tungod sa bugay, naluwas kamo paagi sa pagtuo. Gani, may ara sing paagi
agon makabaton sa kaluwasan, di bala? Ini paagi sa pagtuo. Ini paagi sa pagtuo. Kung mayara ka sining pagtuo, makabaton ka sang kaluwasan. Makabaton ka mo paagi sa pagpati. Gani, amuman kung ikaw wala nagapati, ikaw wala maluwas. Kung may naghatag sa imo sang regalo, ang imo lang isiling, salamat. Kagkuhaon ninyo ini. Kagini mangin imo na. Apang kung ini ginhatag sa imo, kag ikaw nagsiling, hindi ako salamat na lang. Hindi ko kinanglan ina. Ano ang himuon ko dira? Ang iban nga tawo nagapaminsar, nga hindi na nila kinahanglan. Ining kaluwasan regalo ini sang Dios sa imo. Apang kung baliwalaon ninyo ini, ka magsiling nga hindi nyo na ini kinahanglan, bot silingon nga wala ka mo nagapati, kagini dako nga sala. Makadto kita sa 1, Kapitulo 16. Ibanghilyo ni Juan, Kapitulo 16. Juan Kapitulo 16, versikulo 8 kag 9. Umpisa sa versikulo 8. Kag kun magabot siya, ang siya dire amo ang balaan nga espiritu. Magapatalupangod siya sa kalibutan na hanungod sa sala, kag sa pagkamatarong, kag sa paghukom. Na hanungod sa sala, bangod nga wala sila magtuo sa akon. Tanawa ang ginasiling dire. Ini ang kamatuuran. Ini ang kamatuuran nga ang tanan ninyo nga mga sala napatawad na. Ang tanan ninyo nga mga sala nahugasan na paagi sa dugo ni Jesus. Napatawad na. Apang ang problema amo nga kun wala nagapati, ang sala nga wala sing pagtuo hindi mapatawad. Ang pinakadako nga sala sa tanan amo ang wala sing pagtuo. Nga ang iban nga tawo nagabasa sang Biblia, nagapamati sang sermon, kag nagakadto sa pagtililipon kasubong sinising liwat-liwat, apang wala makakita sang kaluwasan. Ini tungod wala sila nagatuo, wala sila naluwas, bangod wala sila nagapati. Ini bangod sa sala nga wala nagapati, gani wala nila makita ang sabat. Mahimo nga masulbar ini nga problema, apang hindi mahatagan sa kasulbaran, tubtob wala sing pagtuo ang tawo. Nga may mga tawo nga wala nagapati, ina tungod, nagakonsentrar sila, kag nagatingwa nga may mabatigan, kag ini ang nagabalabag sa ila pagpati, kung ano ang ila nabatian. Ini ang sala nga wala sing pagtuo. Ang sala nga wala sing pagtuo. Ini tanan nagabalabag sa alagyan. Gani ano ining sala nga wala sing pagtuo? Ini ang wala pagbaton sa kung ano ang imo nabatian. Ini kung wala mo ginabaton, kung ano ang imo nabatian. Ginahatag sa Diyos ining regalo sa imo, apang ikaw nagsiling, hindi ako salamat. Ginhatag sa Diyos ining regalo sa imo, apang ikaw nagsiling, hindi ako salamat. Ikaw nagasiling, nga hindi mo ini kinahanglan. Kung amo sina, hindi ka na mabuligan pa, hindi bala? Magkadto kita sa isa pa ka bersikulo, mga taga-Roma Kapitulo 10. Mga taga-Roma Kapitulo 10. Versikulo 9. Mga taga-Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Bangod nga, kung ituad mo sang imo baba, nga si Jesus Ginoo kag magtuo sa imo tagipusoon, nga ang Dios nagbanaw sa iya, maluwas ka. Kaysa tagipusoon ang tawo nagatuo nga sa pagkamatarong. Kag sa baba ang pagtuad, ginahimo nga sa kaluwasan. Tanawa ko na no ang ginasiling dire.
Bangod nga, kung ituad mo sang imo baba nga si Jesus Ginoo, kung ituad mo sang imo baba nga si Jesus Ginoo. Ang pagtuad kay Jesus paagi sa imo baba, nagakahulugan nga si Jesus ang Ginoo sang imo kabuhi, ang imo manuluwas, ang imo kaluwasan. Ikaw bala wala ginatublag sang imo konsensya, kag ginakilala si Jesus bilang Ginoo nga nagluwas sa imo, ang Ginoo sang imo kabuhi? Sa laktod nga pulong, ikaw bala nagtuad sa Ginoo sa sini nga paagi? Ginoo, ako nagapasalamat sa imo sa paghatag mo sa akon sang kaluwasan. Bangod nga, kung ituad mo sang imo baba nga sa Jesus Ginoo, ka magtuo sa imo tagipusoon nga ang Dios nagbanaw sa iya, maluwas ka. Bisan nga ikaw nagapamati sa sining mga sermon nanungod sa Biblia, kag imo nabatian ang tanan nanungod sa Ebanghelyo, kung wala ka sang pagtuo sa imo tagipusoon nga si Jesus nabanhaw gikan sa pagkapatay, nagkayab sa langit, kag karon nagkabuhi sa tuo nga kamot sang Ginoo, hindi ka maluwas. Nahibaloan mo bala kun nga kung si Jesus patay, hindi niya kamo maluwas, hindi bala? Si Jesus nagakabuhi subong, kag ining nagakabuhi nga Jesus ang nagluwas sa aton. Siya ang aton manuluwas. Kung siya patay, paano niya kita maluwas? Apang sa piyak sini, kung si Jesus nagakabuhi, wala na sing problema. May ara pa bala? Kung si Jesus nagakabuhi, mahimo ka nga maluwas, hindi bala? Tungod siya buhi, ano ang problema? Gani ginasiling dire, bangod nga, kung ituad mo sang imo baba nga sa Jesus Ginoo, ka magtuo sa imo tagipusoon nga ang Dios nagbanaw sa iya, maluwas ka. Kaysa tagipusoon ang tawo nagatuo nga sa pagkamatarong. Kag sa baba ang pagtuad, ginahimo nga sa kaluwasan. Nagasiling, sa baba ang pagtuad, ginahimo nga sa kaluwasan. Gani tama ka importante nga magtuad kay Jesus paagi sa imo baba. Nga ini tama ka importante? Tama gid ka importante ang pagtuad kay Jesus paagi sa imo kagalingon nga baba. Tungod ini man ang pulong sang Dios, kung nagasiling nga kung ikaw magtuad kay Ginoong Hesus sa imo kagalingon nga baba, ikaw maluwas. Kinahanglan mo nga magtuad kay Jesus bilang imo Ginoo. Ang Biblia nagasiling nga kung ikaw nagapati sa imo tagipusoon, nga ang Dios ang nagbanaw kay Jesus, kag kung magtuad ka kay Jesus sa sini nga paagi, ikaw maluwas. Nagapati ka bala sa imo tagipusoon, naibaluan mo bala sa imo tagipusoon, nga ikaw naluwas?